Maisa naman kami na diskubrihan nga lugar nga hindi siya budlay kadtuan. Mga 30 minutes lang alakton kag katahom-tahom sa imong palaligoan. Nakata! Tulog daw! Amo siya kulor sa tubig, hindi kaayahan maganyat ka mag-swimming. Kung nagabiti ang init, kag kung mabatsagan mo ang katugnaw sa tubig nga nagahalin pa sa maon kanlaon, hindi kaayahan maghulom. Kag napalibutan hindi sa kakabuyan, do ara ka lang nagapanago sa tunga sang forest. Halin sa Bacolod, mga isa ka oras nga drive pa barangay Araal sa La Carota City. Ang barangay kung sa diin nahamtang ang sityo gintugdan. Pero ang ini nga lugar sa ubos-ubos lang gawa, hindi ka na makalabot sa ibabaw. Halin sa dalan nga nag-connect sa La Carlota City sa La Castellana, turn left pagintubdan, diretso-diretso lang. Malabyan mo pagani ang ini nga nagaidas nga mga Indian tree. Daw gindala ka sa iban nga lugar, kag ang background, kabukiran pa, katahom sang view, makalilingaw. Antes ka makalabot sa gintubdan, ara nila ang ginatawag nila nga sityo Masibanga, Crossing Maya. Malapit lang sa kapihan, may grupo dira sa mga tour guide nga katapo man sa Bantay Bukid. Sila ang mag-guide sa inyo pakadto sa Labi-Labi Falls. Kung hindi mo matultulan, pulo pamangkot lang sa mga residente dira kuntiin ang Labi-Labi Falls kay ila ka itundo dira ka area. Ang amon guide, si Jomar Langote, nga isa man ka coffee kag banana farmer. Since 2013 kuno, gin-establish na diri ang organisasyon sa mga guide kay man kadahamo sa nagakadto diri nga mga turista. Training kami sa akin tubdan sang mga training sa tour guide eh. Aga may taga di na nag-training. Taga Iloilo na. Taga ang iyab ka province kita. Taga province kay training ka mo nila sa 2013 na so good. Oo. Kahit nga tungod kinalan nga kinalan nila mag-training tao. Kinamo turista. Damo turista mo kay paano mo magiluwas ang imong mga bisita. Amo na pag-training na sa amon. Kailan sa una damo ka kadto di? Damo kadto na di. Ang bal mo sa kundi na pinakalayo mga bisita mo nga nagkadto di taga diin pa. England, Taga England, English man, English speaking. ati batuan man. May iknamates man eh. Bato gyapon. Bato Japon. 200 pesos ang minimum nga bayad sa guide. 1:5 ang ratio. Isa ka guide sa kada 5 ka mga persona. Para man ini sa inyo nga safety. Mga 20 to 30 minutes nga lakat para malabot ang falls. Kung sumahon gid ang distansya, mga isa man lang inigani ka kilometro o galing, amo na sini ang alagyan, batu-batuhon. Hindi man siya taklaron. Sa amo ko ni kadako, wala man ko ginhapo. Nagahuni lang gid ang akong ginawas light. May tabukon lang ang kawayan nga tay-tay sa unhan. Don't worry, nadala niya ko. I'm sure, dala niya man kamo. Pero hindi kamo syempre magdululungan tungtong sa kawayan, Kung hindi nga tay-tay, before, nagsisilisa na doon mo manim, obra man siya sa kawayan nga tay-tay, galing pagbagyo nga udet, naguba. Siguro sa mga pumuluyo, sila mismo nagbayanihan na lang, nagulig-guligay, para makapatukod sa panibago nga tay-tay, para padayon ng sagyapon nga makatabok ng ilang produkto. Pag padayon sa sagyapon, makadala sa turista din sa may Labi-Labi Falls. Preparado ka dapat kay mabasa kay kinahanglan mo mag-ubog sa suba. Basta nag-aubog ka na sa suba, mga 5 minutes na lang malabot mo na ang Labi-Labi Falls. Hindi mataas ang hulog sa tubig, manubo lang siya. Pero may malapad ka kawa-kawa.
Kag naga-blue-green ang kolor sa tubig sa tunga. May porsyon nga bato, may porsyon man nga balas. Kag kung maigo na sa butlak sang adlaw ang tubig, nagatahong pagid ini tulukon. Mas nagabugnaw sa mata, mas makagalanyat. Dumi nagahutik sa imo nga, sige na, uba na. Oh yeah. Uba na kag magpaligo ha, hindi ako ano-ano da. Lantawa ba lang itsura sa tubig? Labi-labi ang tawag diri kay sang una ko no istorya sa mga katigulangan, may sapat nga daw dragon nga makita diri kag ina ang ginatawag nila nga labi-labi. Kaya may sapat na singuna ko nung labi-labi, blaw. Anong labi-labi man? Sapat na sa kuno. Ano nga klase sapat na? Do may pakpak na sa kuno nga star tubig mo. Sa tubig? Oo. May pakpak? Oh, May napat. Anong kapakpak ang galupad nga sa tubig? Do dragon mo lang style na. Labi-labi ka lang? Oo. Tiyan mo na nga basagan labi-labi. Masagan na labi-labi. Pero wala man namin nakakita di sa iya. Mga katigulangan singuna panugid mo sa amon mo. Ah, Laki napatay na to sa. ang naghugid. Ang Isa mo nga.ugid. Pero gisuryan ka mo na kami labi-labi. Wala din ka pakita gulpe. Wala na patay na to kuno. Basi kung kita di patsun niya. Wala na Pero wala na labi-labi na tawag sa iya nga sapat. Oo. Sino na tawag labi-labi? Mga tao na din. Mga katigulangan Hindi mo singuna. dira nakitaan. Oo. Pero istorya na iya. Kag sa una pa na. Ari ang itsura sa dragon ay Kag, matapos ang halos 30 minutes nga lakat sa nagabiti nga init, hindi nagikuya kahulat nga magpahulog diri. Dapat kung tani, may isa pagig kabusay sa sunod sini. Malabay ka sa tubig, pero kay dako ang tubig sa busay, kag mga 20 feet siguro ang tansyar nila, ginabisuhan kami ni Jomar nga hindi na lang anay magsaka dito kay delikado. So summer na lang kuno kung manubo-nubo naghawa ang tubig. At least, may balikan pa ta dire.
Sa una, may mga cottage pa sa palibot pero nagkalaguba sang bagyo nga Odette. Pawala lang gini ang La Carlota City, no? Pero may ginatago gali nga hidden treasure. Wala lamot sa mga busay dito sa Gintugdan. Ini amo ang labi-labi nga falls. Sigurado kung hindi tanan sa ato no kahibalo nga nag-exist ining labi-labi waterfalls dito sa La Carlota City. Kung may aragid man, hindi pa tanan nakahibalo nga may amo sila diri gali katahom nga waterfalls. Kag kadamo gali sig natanyag nga matahom nga lugar, ining La Carlota kag syempre ining isla sang Negros. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Kaginyang, Tripping ni Roming!